Ambulant vendors ginkalipay ang pagdisgusto ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa ginadusong nga ordinansa ni Councilor Johnny Young nga limitahan ang oras ng ila pagbaligya. Ini ang itutukan ni John Sala live sa Molo Plaza sa Iloilo City. John? Kate, ginkalipay sa mga ambulant vendors nga mismo kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas naghalin nga wala sini anay ginasuportahan ang ginaduso nga ordinansa ni Councilor Johnny Young nga nagalimita sa oras sa pagbaligya sang mga vendor sa syudad sang Iloilo. Perfect ang buko juice subong nga mainit ang tiyempo. Ang buko juice gani ni Manong Junjun mabakal diri sa Plaza Molo ilibinakon aga kag udto. Apang sang nahibaluan nga posible alas 5 sa hapon tubtob alas 5 sang kaagahon na lang ini makabaligya. Kaangay nga nahulugan man kuno ini sang butong sa iya ulo. Tani maluoy man sa samon nga mga samon nga mga bindor kay siyempre ti amo man namong ginapangabuyanan. Tani maluoy man sa samon kay di man kami kapanguha sa amon adlaw nga ginabuhi sa pamilya namon. Manumduman nga nakapasar na sa first reading sa konseho ang ginadusong ordinansa ni Councilor Johnny Young angot sa paglimita sa pagbaligya sang ambulant vendors. Gani si Manong Junjun nga ginbotohan mismo si Young sang eleksyon, hindi matago ang kalain sang buot sa konsehal bangod kaangay kuno nga lain ang nagakatabo subong sa iya ginpromisa sadto nga bulig sa mga manugbaligya. Bati-bati ko masang seryosan tagiyasin nagambal man siya kuno nga kung magdaog lang siya butan man sa maayo nga kanang mga bindor. Pisto. Dali, ang nakatabo subong. Ang kakatabo subong amo na ni. Kapistohan niya na kami alas 5 sa hapon. Sino pa nababakal sa imo sa magagabi isang buko? Sa ginpagwa nga statement ni Mayor Jerry Treñas ginpahayag sini nga wala siya na konsulta sa ginaproponer nga ordinansa ni Young. Bisan pagani kuno ang proposed bike speed limit ni Young ang wala man na konsulta sa iya. Samtang wala kuno ini na konsulta, hindi sini masuportahan ang nasambit nga mga proposed ordinances bangod wala ini nakahibalo sa matabo o kung sinong maapektuhan. Bagay nga ginkalipay man sang pila ka mga vendors. Siyempre dako nga bulig ya Mayo gede, kung sipon na mayo, dako man bulig Gintinguan sa GMA Regional TV nga malabot ang bahin ni Councilor Young sa pahayag sang alkalde, apang wala ini nagasabat sa mga mensahe o kung tawag sang news team. Kate, dugang pa ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga tanan nga mga proposed ordinances nga wala nag-aagi sa iya ang wala gyud man sini ginasuportahan bangod wala pa ini makahibalo kung anong kaundan sa ining mga proposed ordinances. Hulaton man sang alkalde ang paathag ni Councilor Johnny Young. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.